Kag na-remember nyo itong 1,000 sa naul na nakabaton. Kag syempre ang MPBL. Well mga kaaksyon na muna ang aton nga history sa itong December 6, tuig 2008. Natabo ang Manny Pacquiao versus Oscar De La Hoya kung sa diin antes magsugod ang round 9, ining si Oscar De La Hoya ang nag-surrender sa kay Senator Manny Pacquiao. Well mga kaaksyon sa mga tao dire ang kabayaran sa kaladuan subong adlaw baga simba bugtaw na kamo dira dakpan ang balde habon kabo kag baligo. Nugay na kamudra laminday ha. Nugay na kamudra laminday. Bago na kamudra ha. Kaya syempre mga kaaksyon nakabalubala ka mo nga dito sa may Pungsod, Amerika. May isa ka tao nga siguro sobra isa ka adlaw nga nagtinir-dira sa kati ang iya nga baruto ang nalunod. Kumbaga pa doon nagsuli bala nagsuli mga kaaksyon. Tungod bala sa nga madako nga hampas dira sang balod. Kag syempre makusog nga hangin. Tinasudlan to sang tubig ang iya nga baruto. Tinagalin siya Biyernes ang gabi. Na nahibalaan niya nga nagaproblema ang makina sang iya nga baruto siguro pagkabuas na Sabado. Anong mahimo mo kung ara ka sa tunga sang lawod? Wala ka sa pakayuan dra sang bulig. Pero kung ara kaya sa duta mga kaaksyon okay lang na kasi damo sa mga vulcanizing shop. Pwede ka katawag sa mga mekaniko kung ara kaya sa tunga sang lawod okay lang na kung may signal. What if kung may signal tapos nabilin mong cellphone mo, anong imuon mo? Kaya butang ta mga kaaksyon, kung ikaw yung maabiriya dira iya sa may dalan, okay lang na, di ba? Unless kung ikaw bungguan dira. Pero, kung mapahigad mong salakyan mo dira sa igad sang dalan, maging safe ka. Kaya may curfew man ang mga hold-uppers, nadlock man na magwa. Pero kung ara ka sa tunga lawod mga kaaksyon, nature ang posible nga imo makontra. Pasalamat ka kung wala siyang bagyo, Ang lain sina ko may nahurma dira nga bagyo bala. Amo na mga kaaksyon, tungod sang makusog nga hangin, madako nga balod, nagsuli ang iya nga baruto. Wow. Amo na, tungod ba sang tubig nga sumulod sa iya nga baruto, magluwas ka nagsuli na amat-amat ini nga nalunod. So pinakapunta dira sa nga iya nga baruto amo nang taliwis-taliwis balanan. Nakita ini siya sang mga tao nga ara na sa ibabaw kag nagawagayway sa iya nga bayo. Siguro kasinggit sa nga buligid ako maluoy ka mo. Amo na mga kaaksyon Biyernes siya nagaling sang gabi na hibalaan niya nga problemado or guba ang makina sang iya nga baruto Sabado sang adlaw. Kag ini siya ang nakitaan Domingo sang aga. So meaning to say, siguro ang makusog nga hangin kag dako nga balod, ini siya siguro mga Sabado sang gabi. Grabe nga penitensya mga kaaksyon Lawig-lawig. Arak lang diya sa punta sa baruto mong taluwis-taliwis na bala nga expect ka mga kaaksyon nga tanik may maglabay dira ka mga barko or hindi gana iya maglabay dira ka Coast Guard. Lawig-lawig mga kaaksyon kag suno pa sa mga US Coast Guards natugnawa na sa butanta na basa ka ng mga kaaksyon ang lain pa sina kung gulpi lang may magwa dira ka bagis wala bala kakaon isa kasimana or butang ta wala kakaon isa kabulan gutom-gutom gina. Kaya according man sa mga eksperto, one of the reasons kung nga ginaatake kuno sa mga bagis ini mga tao because gakasalaan nila nga ang tao daw sila yon muna. Pag nagwa dira ya ang imo nga dugo dira sa dagat, makapanimaho na mga bagis na. Doa mo nagapanawag bala sa ila nga it's breakfast time, it's lunch time. Kaya muna nga gatipon-tipon dira mga bagis mga kaaksyon Kaya gini siyang natabo dito ya sa Pungsod Amerika dira dampi sa dagat or baybayon dira sang Florida. Kaya ma-remember niyo mga kaaksyon
Isa sa mga hinablos sang anay presidente sang Estados Unidos na si John F. Kennedy nadula man sa dira nga baybayon. Di ba duwa to sila nagpaligo to sa may baybay sang Florida? So amo na mga kaksyon nadula to ang isa niya kahinablos kag pila na ka mga inadlaw wala gid makitaan. So diri mga kaksyon nga dagat ginapatihan sa kadamaan nga madamo-damo sang bagis. Ti damo man mga kaksyon ano, bagis dra sa California, may mga shark attacks pagani kung kisa, di ba? Nagyakadtog ida sa higad dia sa kwadira sang beach. So amo na mga kaksyon, the reason why kun nga ining tawo nga nakasurvive pila ka mga inoras ang iya nga hinablos ang nagapati nga basi ginkaon sang bagis ang iya nga tiyo. Grabe pray nila mo. So amo na fortunately ang iya sini nga tiyo ang nakita na siyang naglabay dira nga barko. Angel pang pangalan ha. So good thing man mga kaksyon So anyway, aton pag-istoryahan sa atong pagbalik sa atong programa nga Johnny Tago Rides Again with Action Red Salgado. Matapos ang pila ka mga commercials. Good morning mga kaksyon, nagabalik na kita dali sa itong programa nga Johnny Tago Rides Again. Kag this time, magatamyaw kita gali sa mga nag-comment dali sa atong Facebook Live. Don't forget, like and share ang atong dali nga Facebook Live. Alright, so magauna kita dali sa una nga nagkomento. Hi sa kay Alex Monteza, maayong aga, Action Red, upod sa kahanginan. Okay, thank you good Alex. Good morning man sa kay Ephraim Arus. Alex Montesa. Pero may gini siya pamati sa ato 24/7. But kung nagatulog pa rin si Alex. Good morning sa kay Bong Tizo Arroyo. Mayong aga. Red Kapita watching live diri sa Barangay Takuling Purok Violeta, no. Thank you. Good morning man sa kay Yodge. Joy ni Gurugin sulit lang pangalan, no. Hi sa kay Joy and of course sa kay Wilma Cabarles. Good morning Tamyaw Liyog sa ako ni Nablos. Nag-update pa siya Okay, good morning Tamyaw Liyog sa ako ni Nablos na si Clariza Mitch. Nga happy birthday sa iya subong. Happy birthday sa Ginablos ni Wilma Cabarles, si Clariza. Also good morning sa kay Jocelyn Libuon Dispoho, Roderick Ongon. Sampat naman aga ko ba. Thank you good Roderick. Nag-comment liwat si Alex. Okay, also good morning sa kay Mary Jean Godines Martin. Good morning. So, anyway mga kaksyon kung may ara ka mo dira ipatamyaw, comment lang diri sa atong Facebook Live. Kay pagabasahon naton before matapos ang aton nga programa sa bunga aga. Domingo, it's December 6. So mga kaaksyon bukod asig sang adlaw no December 6 na kita, kag pila na lang kaadlaw ho. I guess 19 days to go, di ba? Christmas na. So, hindi maguya-uya kung kamo dira may ara sa gusto nga ipatamyaw, comment lang kamo diri ha. Kay pagabasahon naton. Magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials mga kaaksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan. Mga kaaksyon, ang aton nga oras alas 5:26 na sang aga kag nagabalik na kita sa atong nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Kag syempre subo nga makaupod daton si Aksyon na Brian Borden sa pinakauli nga balita diri sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Brian, morning. Morning, Action Red. Kamusta subong aton nga palibot, Aksyon Bray? Mabulubog-naw ang panahon. O kag nakita ko to, Aksyon Bray, gina. Sagwa, doon nagabasa-basa ang dalan. Sobrang basa gidya sen wet na Abay, nag-text mo di sa akon nga damo ko no sang may tulo. Tulo sang balay-bala kati. Buslot ang ilang atop. Kanin pagkatapos tuluan na. Basang-basa sa ulan. Do ages nga kanta ba? Oo, gatamsak subong sa lanon, Action Red. Tapos dira, kuwan inang dulom-dulom sa balibot. Oho. Maulanon gin nga aga. Mhm. Sa tanan-tanan, ti kuwan, way ka malanggid kaladtuan, way ka man damo nga lubrahon, way kitapos na kahapon ang panglaba. Mhm.
pwede ka kuanda pangarumbot lang anay hasta karon magulo adlaw gid. Pero pareho sa aton nga muning obrata. Wag kita may mo. Bisan pangamurumbot mo ni ari ka nas buong sagwa di galaday. Pero okay lang ana naman ang action red no. Gani ato postos ang una bala sang palupok bala do kanami nagid palupok tanay bala. Galing kiti may duty, no choice maprograma kagid ya. Pila ka tuig ko na experience sa action red mo. Gani. Nga nagasinigabong ng mga palupok ikaw yara na Inabalang doon pabinsar ka naksumbray nga bawa. Kanugon to sang akon ginbakal nga palupok. Namin nagita na ipalupok mo. yan. Pero dako man nga bulig sa red. Oo. Kaya hindi ka makabakal todo palupok. Kaya way ka to sa inyo mo. Okay lang, magpulis. Kag tapos doon, di ka man makahanda sa madamo ka pagkaon, kiti wala ka man to. Way ka man to sa inyo, damo bla. Galing kiti, ano ba lang ginare-schedule, instead of December 31, ginahimo na lang January 1. Pagkamaga. Dahil tani bawion, kaya way ko di gabi. Speaking mo palupok bla. Damo ginagambal bla nga way guro ni lupok subong basta way baligya bla. Bangod sa ning pandemya nga ini pero suno sa kay Sir Ernie kagabi. May pwede gyapon baligya palupok. Pero I guess siguro sa mga designated nga lugar, Diri gyapon sa reclamation. Pwede gid siya sa may reclamation maka-display sila. Sa likod sang mall nga may 2 ka litra. Amo na siya. nga color blue. Damo meaning. May Save More, may Show Mart, may kung ano na lang. So, pwede may ara gyapon ginaawhag to gani ang kuan mo ang susin ong gusto ang magkuha sang permit abi nga magbaligya ti pwede gid. Oo, kadto lang to sa City Hall pero i-meeting pa sila kay daw pwede mo lang yan kabaligya action red mo. Kaya pwede man ka palupok. Kung galing kita, I guess siguro i-implement gyapon action ng Bray nga ang pagpalupok sa mga example sa barangay dira, sa barangay hall, sa mga allowed lang gid guro nga mga lugar, Okay, ina daw may kuan gyapon na may mando gyapon nga dapat inang community fireworks display or ano na tawag sina. Do amo na gyapon pero waiting sila kung basi hatagan man tsansa nga dira ka na lang sagwa sang puloy-an mo. Kay ti inang pandemya ni Blahaw damo na. Pero way panaya nagapabilin sa gihapon nga dito ka palupok sa lugar nga ginadesignar. Damo na gyapon action red pero wala ginabawal ang pagbaligya sang palupok kag wala man ginabawal ang magbakal sang palupok. Subong. Mas maayo ni gurong palupok kay action Bray kiti sa pagpalupok kaya gina-observe ang ang physical distancing Gani man. Ay kung wala physical distancing ato ba ano palukpan mo? Palayo na rin mo ay super lolo ang kwentro mo. Hindi na expectar ko na ang mga ngalan sa mga palupok subong may connection gini sa COVID mo. Correct, good. Gusto ko nga ngalan ng Goodbye China. COVID-19, mga maamo na guro mo, mga lockdown, mga feeling ko na imo be, may ambit ka na nga ngalan sa palupok na. Pero sa remember action Brian mas namin ni guro kun ano na balang mga swab na balang palupok Swab test ayuda ayuda bomber. Pero action Brian pagsugod bala sa COVID-19 dis Pilipinas may ara sa mga nagpatindog ng mga kalanaan balang swab taste. Grabe, protein. Ngayon, tama no? Swab taste tapos may ara man gani RT-PCR taste. Ginliwat-liwat na nilang kuwan, punta lang, para lang, tika hilmunon siya mo, no? Di ba magsikat ka lang nila, bla? May lang mo sulsog ilong taste. Diba siguro ang hindi makabayad to sa ila karinderya, sulsogon guro ilong guro.
Oo, basta ang mga kuana, mga base may mga palupok iban nga may mga face shield nga ngalan. Na buwan na blaw, kung ano-ano lalaman. Lauman, tignan mo kabalo ka, ubra-ubra man lang ninila mo. Eh, dumduman ko ganit mga pila ka years na nakaligan to, may mga Barack Obama, ganito ya. Oo, mga Bin Laden, mga siguro sino nagbunyag sa mga kanila, di ba? Galing kiti sa pangalan palang mga tao, curious na eh. Kung anong ang lupok ni Barack Obama. Lupok si Obama. Kaya ito pa itong Goodbye Philippines. Dulaon ng Pilipinas sa planeta nga ini nga. Ubron. At imugid. Korte man yung magbunyag, mag-imo palupok mo. May na niya pare-pare ilay. May saan na madumduman nila. Gaka-remember ko na basta Obama mo, inabala nga nabatian niya si mama niya, kag si papa niya. Kuha na. Ka-remember ka na, siyempre. Obama. At imugid. Korte man na mga... Anyways, tiyan muna, no? Ti maulanon subong, adlaw, jutay galinabay, pero ti may mga salakyan na nagabiyahe. May nagasililimban, action red mo, no? Labyanta, way gid lamang dugay, or sining kaagahon nga nagapanglakaton kita halin sa aton sining puruyan. May nagalinakat na sa dalan early as 4:50, pamamo muna. Masimba gintos la kay nakapayong daw pinamilya bla, barkada. Lain to sa naliligad to mga bulan to nga daw matyagan ta sa COVID-19 do mga kwano do mga inablang do sumbi bla. Na kung magwa ka basi ara da sunhan daw di lang ta magwa daw muna be. Subong ya daw kabalik-balik na gid man sa normal nga sitwasyon. Ang diferensya na lang nga may mga maskara kiti ako maginuwa action rep. Mo na malang nang diferensya gid abay pa nga tayo yun, mo na ganing kagabi nangita ko ideya ka maka-interview sa palupok. Kay kadamo sa nagakulite sa akon nga interview do palupok Black Sunday kay mapalupok ta kay palayason tas COVID-19. Hindi ko malaya sa lupok how na mo. Sa bagay ganyan, China, kuha rin, no? Amo na ang isa sa mga producer balas ng fireworks sa bilog nga kalibutan. Yes, oo. I don't know kung malayas man tong virus ila to. Nagpudagani man sila at sila giniyan China gidyang halos aran nga produce sa ibang nga pungsod nga mga original. Ara sila dang liter F nga mga fake talaga. Sundot nila tanan niya. Ang bot yun din ang original sining COVID-19 kiti China fake kuno mo subong daw origin sila yan. Sila do subong pala nilang orig sa negosyo nila. Sa COVID. Tamo sila daw sa kuana halong-halong gid mga auto. Amo to kuno palupok kay palayason si COVID-19 daw bla. Kuno nami man kay mag-Disyembre to mag New Year ang kapalupok kay palayason kunong malain espiritus puloyan. Galing kiti action bribes kung nagpalupok sila, mayong plano. Ang problema sila kung ano ang inugbakal sa palupok kiti kalabanan sila daan na kasi advance ng 13th month eh. Yan man mo nang dako gid nga plamang kutanon da. Kun anyways, di naman sila ma-downgrade ang ilang kwan gid damo man sila may kwartagin man halos tanan na. Naga-preparar kay tingala ko plus Pinoy mo basta ni Disyembre. Bisan ano kapigado ya ahay naga-kwan gid nagatinguha nga makabakal bisan kwan na lang ano na lang na may dulot ba sa lamisa bla. Kag makapalupok. Ano daw lingaw na ginang tao sa mo na kasimple sang mga buhi tas Pilipinas mo. Kag isa pating ibante butang ta mangita paagi para makautang biska pa paano ya may ara sang ibutang dira sa lamisa nila. Correct. Kaya ba sa makabugtaw sa tuwang gabi nga may ano sila actually busog naman na sila no. Para sa ato nakapanyapo na taya kay dodagit pwede nga di ka manihapon. Pero pag abot ya mga alas 11 mabugtaw kag gidya kag mag atubangay ka muna sa lamisa no. Ang iba ni wala na tulog-tulog hasta gid magka-launa, las 2, las 3 mo. Wala ton gidyang bagong tuig no. Si amo yang kuan mo pagpati ginaton mo nga kun bugtaw ka. Bugtaw magunong grasya na. Kaya dapat kuno abrihan ang bintana, abrihan ang pirtahan, tapos masuksok sa pulkadats. Kag tapos ini mga kabataan ay kung gusto nila magtaas, dapat to kang gabi matumbo sila nga matumbo hasta mag-aga action bray. Nakabit kuno sa balaya. Amo na ambal sa makatigulangan no, kasadyaman bala. Bayad ka rin nga pagpati kung hindi bayad action red no.
Oo, depende si mo kung tumanon mo kung hindi. Isang sa mamakal ka gidya sa mga himuon, sa galingon mo para mag-amo ka na. Kinaya, kuan lang pagtuo lang nila blasang una. Kag, proven man guro nila, kaya nga sagim nila kahambal. Mo sinabi, damo itong nakabit sa balayan, tod mo. Dahil lang magkabit ka, nga taas siya, butkon lang, hindi niya kay lawas. No. Sige, butkon lang gaunat na, hindi man lawas. Kaya mo nagapamirsa, ibot ko lang, no? Butkon lang mo. Sige. So, wala, ang palibot na sumong ti mabulubog na sa balta na. And way gid man sang dalag ko nga mga balita, Pinulis Action Red sini nga aga. Amo to kahapon may bust abi diri sa Bacolod na naman. Pero di gid man tuman ka dalag ko abi tapos inang halong gali sa mga pagkaginikanan. Di gid pagpabayaan kabataan nga sagi kalagaw-lagaw sa mga kasubaan. Kay may 11 anyos naman to kahapon nung ang nasapuan patay naman sa may Singkang Airport. Uy. Na lumos diraw sa may suba nga dakot adla. Basi biktima naman Action Bryce ang flash flood bala. Ina bala nga dako nga amount sa tubig nga nagalintos bukid panaog diri sa proper sa Bacolod o diri sa Bacolod. May akwanda do paligo ning ilaya. Amo na ti way na nakitaan pagkita ti patay na ba ti 11 anyos pa lang Ubin pa na. Sus. Or ti pagka-hubin ti amo na ganing hindi gid pagsaligan ang suba gid. Kay way takbalo ang suba kit anos mabaw tubig lang nang mo. Di pag may kakabalo, dalom na ganiya, dalom na nada, sagi kimo ka langoy-langoy, hindi ka natungkad. Tapos abuton kami nga daw hindi ka nakasarang maglangoy, di masarurot ka pa dalom. Disgrasya ka gid, igo ka masapuan na, way ka na kabuhi na, nga ka na lang. Amo na masubo dira kag sa mga tao mo dira iban nga plano magpaligo bala suba kay kumo nakita nila nga nasarangan nga langoyon sang mga pato bala. Di masiling sila nga nabaw kati pato gani naglangoy. Tudo. Ikaw pato galutaw na iya magan mag-ana iya. Ti abal masiling masiling sila nga nabaw na kay ti pato gani sarangan ako pa. Dumo na bala. May joke. Di kay pato ay niya banting, ikaw nga laki may banting kimo yan bilog da. Diba? Lumumpat ka na yan, masarurot ka ginapadalom yan. Tinanglan may pahanunot ka na yan langoy. Amo na nga, bisa magtinikalay sa istorya kag tinikalay sa o di ko yan magtikal sa tubig yan. Bahala kayo. Correct yun. Madisgrasya ka na mo. Tikalan ta, bisa ano lang nga istorya, bisa palapaway istorya, okay lang, pero yun ang tikalan mo kung tubig yan, hindi ka muna lang na. May harap pa gakatabo Action Break yung kisa mo. Ina balang hunas tapos makadto ka mo to sa unahan blas ng dagat. Pagbalik nyo, wala nyo na notice nga nagapataob na gali. Amo na mong isa sa mga delikado sa una Tod na. Abi mo, nung kalapit malandong, kalayo na di sa aton, how? Kag tapos ang level ang seafloor, danan hindi parihas may ara nga panaog, may ara man nga taas. Amo ng delikadong kisa. Okay, tubig sa baybay to halin sa babaw o galakat ka na doon ka panaog ka man to, no? Muna. Gadalom nga nagadalom bala. Di kibot ka lang pero paligo ka to, abi mo daw ka okay lang, galing kay nagtaob na siya. Mo sina, no? So halong gid kay subugdan na bukas na mga beaches naton diri sa Bacolod. Sa mga resorts di bukas naman halong gid sa pulo paligo kay budlay gid. Ang tubig nga ginahambalan Action Red, no? Kita ko dibla mga salakyan subong bisan kapuraot sang pasahero pero biyahe mas lagyapon. Oo, may naglabay din daw pila ng salakyan ang parga na 2, 3, 1 damo sa dabla no. Portigid ka pigado pa sang biyahe sa dungagan pag sa pasaka sang pit na gatong. Ati disgrasya gid ang mga driver na prote sige lang Ning kamot tanoy kay sustinihon ko lang diya. Inidaan tubutang ta sentimos mo lang isaka asang gasolina kag diesel be. Pero kod asod-asod na sige-sige ni nga pagsaka supot man Susporte sang nagligad to nga Martes do hindi lang to sentimos Action Red mo piso kag 15 sentimos piso kag 15 sentimos. Gani. Hindi ko mo magtugong kada ya bisan 5 lang ka litro 5 gid ka pisos kag sobra ang nagtubo bla. Gani. Mung isa iniblang mga petrolyo kapatimaan man isla nga mayo ng ekonomiya mo. Kaya kung nagatubo ng ilang presyo meaning ekonomiya ta nagabangon-bangon na.
Oo mo sinabi. Tunto man yung sila mo kay kung manis na Manilag. Daw nahidlaw magkita to sang litro sang gasolina nga 30 city to bala tong chimpo sang ECQ. 30 gasolina ho. Gasolina ng gasolina. imo nga panganan. Oo nga ginulam ko nga lang panganan. Gasolina. Gasolina na. Oo. May kaya kay diesel. Kalambot ni 23 mo. Ate, pag gusto lang ako. Galing ko ay kamanlagawan. Why gyapon bisa ano nga patug anakagi ko gin pabuta. Kasi galing ko do ka kwan do ka barato gid la. 23 mo do ara lang ko sang 1998 nga mga tuig la. Gani. Kuman ko na mo sa nagakonduktor ko blasona sa jeep. Oo. Nga tughong akon nga magulang. Wow. Oo. Pati. Punta Taytay Central Market Action Red. We. Ito doktor ko na so nate gakabit-kabit kas likod bla. Abaw. Ang balik. Gayoho mo si J. Dito na lambot mo sa sumag, dapat matughong ka na sumag mo. Yang balya 150 da, ang muna bla. Iisip ko na 150 ang litro to 22, 20, 21. Duwa mo na mo. Hindi ko to nagbalik lang ko 1998 pa, nauna bla. Isubong ara na sa 33 na no, nagbalik na siya no. Inyo gani pila na kanay 45. Nagsaka na. Matsagan ko kasi bala paglabot December 25 di. Kasi balik 50. tingala ko nga ang kay Mrs. to nga pangalan no, puro empty ni mo takya na. Ate kido dako tuguro na kwa. Pareho sa imo na to, go mo gasolina da. Oo. Pagkamahal kayo. Do nga may lang ganin nagsaylo ta sa diesel no. Ito maarang-arang. Gaugta siya kada yung taw, do ga orange ni pirming akong gauge diaw. Kutugungan mo na iya. Preparahan mo na kada semana sa dako-dakoda kaya para hindi ka maalangan. So tugong ko di. Yeah, joke lang na pero tinagsaka gibanalos taran. Imagine mong Bombay subong 5 ka piso sa kabilog. Oh, ami nakabakal ko gani kamatis sa kabilog action braya pulo ka pisos mo. Pinano na naman to ba? Naligan to sa La Union to kung sa Laguna nga pinanghaboy lang ng kamatis to kay Gasolulubra. Na. Kaya dito nang damo gid nga production tinduway sinapak vlog hinimo na lang to ni juice ang iba na. Gin pa ano nila patulo nila kagin pang ano to sa nagin din juice nila. Subong yan ano na ning kamatis kag ahos Bombay tatlo ginislao. Gani. Purte gid nga presyo no, hindi maintindihan. Nagligad to yung Bombay lang ang ahos kag ang kamatis wala nagupod tapos nagligad ahos. Subongi tatlo na gid sila. Tatlo tinidan tatlo do kulang luto mo wine isla mo. Gani pero action bray nagakuan pa gid ang wala gid ka panaog gining presyo sang luy-aman. Otro pagida, purte pagida. Pero may production tara di sa aton. Oo, pero ambot lang ba amo nga season guro mo hindi naming kuan bla harvest bla. Tamo sinati namuno mo na no tawa ode gapon sang aga bla. Way kami glay pamakal bla mga timbang mas balay partner ko Blackson Red. May isda pa nga nabili nagluto. So binutangan niya lang yung balunggay kag asin ayos na. So lingkod way gini kamatis sa Bombay sa way naman no. Way lingkod gigi mo nagbakal ba. Kilain ka noon gali sang luto nga way kamatis sa Bombay no. Daw magawan ka bro. Lingkod way gini may orange siya so way sa kamatis way sa Bombay. Lingkod way gigi mo nagbakal bayaran ta lang kamutan sa 2 pesos. Way gini siya tibo anyways okay lang. Matulon man lang siya nga may balunggay kag isda no. Kag jutay nga tubig pa nag-anang sang asin-asin ano. Sige na wala action red. Siling aga yung ta pero realidad ina. Diris Bacolod so umaya guro ti inuabot ko na experience nila nga muna guro ka amo na nga sitwasyon. Diris aton nya ti iban gitod galuto way nagin man kamatis kag Bombay no. Way na. Way na rekta na lang patis lang daw kay double brato. Pagkalahin ka unon galing inanaanan to lang ang kompleto ricados niya. Sige na lang pamalaan mo na lang to lantaw ka na lang TV daw. Or pwede ba naksubray kung mahal gid ba ng luya pwede mo magamit tanglad. Pero kung wala ka ta mo na ang balila makakaon ka kuno sang manamit kung maayo kang tupad balay.
Damo sa tanom kapayas, tanglad, pa katumbal na. Dumuya naman sa paningit. Inabala nga, ako ang nagtanim, iba ang umani. Pwede man na, pero mapasugot, di ka na magpamaniba, di mo tupad balay mo. Pero ang taliwis, ang sunga dyan ang... Kwan, sige lang kay i-greet-greet talaga sa programa. Purti nga panaming ba? Sige, purti istorya ta utan eh. Sige, amo ng senaryo, subong, kamahal toon. Oo. So, makal ka subong sa mga ripolyo, no? Kamahal. Yung balkos balay ganun, hindi na sagi utan. Kaya kung magsagit na ka utan, ako mahal pa, bakal na lang tayo utan 15 pesos. Kumangyapon. At least marikta ka na lang yung kaon. Tang sa ikamaluto, magasol ka pa, mamantika, etc. etc. Bakal na lang tayo mga sulod anon, pamalhanon talang pirmi. Kaya dubluman ang pamalhan ni kagulo adobo da. Kung gusto nyo mag-utan ang balang mo kay bakal na 20 pesos. So, importante may sabaw nga magbasa-basa na nga ton mala nga kanon. Nan. Ang balsang timbang sa may solusyon na danong, lingko ano, yung basaon tang kanon eh, pero wala na sabaw. Sige, Patrol Balita with Action Ninyo Bugina. Ini si Action Brian Morden nag-report. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Morden, sa pinakauli din nga balita sa syudad sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. So, amo na mga kaksyon, magasaka na naman baw ang presyo sang diesel kag gasolina sa sininga simana. Tiyan mo ito ginahambal ta kagaina, sa diesel 35, tob-tob 45 centimos, kag sa gasolina 25 centimos hasta 30 centimos ang posible nga igasaka sang gasolina kag diesel. Di masubo-subo na naman ni ano? Hay. Di kung magsaka ang presyo ng gasolina mga kaaksyon na diesel, di posible man na magsaka ang aton diri nga mga balaklon, ano? Ining mga utan, ining mga karne. Kay man ti mga kaaksyon ini siya ang ginatransport, ano? Ti pag nagsaka na, ti gwanta naman tayo. Ang galing kita hambal nila, importante buhi. Well, mga kakson, para balikan to, ang atong kagina nga hambal sa inyo, ining parti sa lalaki bala, nga nakitaan nga nagapangayo siyang bulig, samtang amat-amat nga nagakalunod ang iya nga baruto. Ara siya sa punta sa baruto niya, ano? Maayo lang gid kay siya ang nakitaan. Kung ini nagdugay pa kag naglabot sa butangta 5 ka oras at imposible mga kaaksyon nalunod na ni siya or basig impestahan na siya sang mga bagis didto. Oy, ginatamyaw ko lang gali ang akod kumpare nga si Richard Morales. Nagapamati sa atong programa sa bunga aga. Isa ka 62 anyos nga lalaki na si Stuart B. ang nasalbar matapos magsuli ang iya nga baroto kag nakita na lang ini sa puntas ang iya nga baroto nga nagawagayway sang iya nga bayo kag nagasinggit nga help. Ini ang 86 miles or 138.4 kilometers halin sa higad sang baybay sang Florida. Ini matapos nga mabalita nga isa ka adlaw na siya nga nadula kag ginapangita ining si Stuart B. Ang iya sini nga baroto ang nagalaba sang 32 feet. Nagalin ini sa Port Canaveral Biyernes ang gabi pero na-eksperyensya ang problema sa makina sang iya nga baroto sa sumunod nga adlaw. Nga nag-disable sang iya nga baroto kag hindi na ini maglakat pa sa tunga sang dagat according sa US Coast Guard. Tungod kay na-disable ang iya nga baroto, nagdesider na lang ini nga magtulog-tulog anay matapos ang tungang gabi. Ini Domingo na ha. Kag ini siya ang nakabugtaw sang gulpilang nga ginahampas sang dako nga balod kag makusog nga hangin ang iya baroto kag nasudlan ini sang tubig nga naging rason sang iya nga pagbugtaw kiti nagsulay ang iya ginasakyan nga baroto.
Alangan man nagsulit na baruto mo, tapos kakatulog ka pa da, no? Dato ba lang bingo bala? Uyog-uyog balang sulod landra? So, amo ginatabo sa iya ko nga baruto according sa kay Stuart B. Kay nagkulob ang iya nga baruto, nagsaka ini siya sa pinakapunta sang iya nga baruto, kag nagtinir dito hasta sa pagsanag sang palibot, kag nakitaan sang barkong Angeles nga nagawagayway sang iya nga bayo. So, ginhabuyan siya sa salbabida na bala? So, amo na nga rason ko nga naglumpat siya kag siya ang nasalbar. So, mga kaaksyon para ipakita sa inyong tsura niya, gali kiti gamay-gamay to ang picture, no? Nga atong bala sa punta sa sang baruto. So, sa makita niyo sa atong Facebook live dano kung makita niyo na amo ning tsura niya sang wala pa siya nagkadto, no? Sa tunga sang lawod, pero amo na ni siya sang masalbar na siya sang Angeles nga barko na muna siya. Ato yang ginkuhaan sa picture sa punta-punta sang kuan ano, sang iya nga baruto, layo siya hindi makita. So amo na lang mga kaaksyon So amo na mga kaaksyon nga tabo dito sa Estados Unidos sang nagligad lang gid nga semana 5 days ago. So gani sa aton dira yung mga kaaksyon nga may aras ang baruto kag nagaplano magpatunga lawod, make sure anay nga wala sang problema ang makina kay ti pag ina nagka-problema dako gid mga kaaksyon nga problema para sa imo dira nga pamilya. So mga kaaksyon, ari na nga itong mga jokes para sa atong Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Eksena sa balay ni Johnny, ginapilit nila si Rugo nga ilang nga bata nga magkaon. Galing kiti gusto paghihapon sini nga maghampang sang robot-robot. Rugo anak, pagkaon na. Karon ka lang bala hampang bala. Busog ko, nay. Hindi kuya. Mampang lang kuya robot-robot. Yaho na may namis siyang akong robot. Mampang kuya, nay. Johnny, gaugtas lagi ko sa bata taya. Kanami, nag-head ko si on kag robot lang. Ang puso mo, Inday, pahuga lang bala kay makaon na. Paano man? Hindi ko kabalo. Okay, ako ang bahala bala. Ay, pahugon ko na siya. Rugo, kung hindi ka magkaon ipasugat ta ka sa kay Maria Labo. Sige, hagida. Maria Labo, makaon ako. Oh, see? Kitam? Simple lang, di ba? Kasagad sa ibon Johnny ba? Dugay-dugay, ang ilang nga bata nga si Rugo, nagpamilit gid nga mag-inom sang kape. Nay, tay, gusto ko mag-inom siyang kape. Mainom ko kape. Subong gid. Naka, hindi ka pa pwede sang kape kay bata ka pa. Ang pwede lang sa imo, amo ang juice. Ariho. Di ko mag-inom juice. Gusto ko kape. Kape ako nimnan. Kape. Johnny, ano nitabo sa bata taman? Nagkulang-kulang. Amo gina kay bata. Akong bahala. Rugo anak. Gusto ko inom kape, tay. Di ko juice. Gusto ko kape. Hindi ka pa pwede sang kape kay bata ka pa. Sa juice ka lang. Kung gusto mo gid sang kape kag bata ka pa, tubuan ka na sang puti nga buhok. Tubuan ka sang kurenot sa imo dira nga panit halakada. Kag magkalahulog ng mga unto mo da kag butangan ka postiso. Hindi ko gusto ulog unto, puti buhok kag kurinot sa panit. Sige na lang, mainom na lang ko juice na lang tay. Juice na lang. Dugay-dugay, nagreklamo naman ang bata siyang hotdog kay hindi naman ini magkaon siyang hotdog. Ngay, tay, di ko kaon hotdog, lain sabor. Kanon na lang ko hotdog, badge me lang siya. Atsi. Diyos
Ko anak, kapag sudaan bala, tinlo ng hotdog, ah. Nano ni Saman? Sus! Hindi ka magkabala ka dyan, eh. Akong bahala sa bata, ta. Pahugon ko siya. Di ko kaon hotdog, laway sabor. Lang sa hotdog, bao saging. Rugo, ari ha? Aring hotdog, ha? Kung hindi ka magkaon sa hotdog, hindi na magdako ang imo. Pagin gamay, ina. Ano, nay? Kung hindi ko magkaon siyang hotdog, hindi magdako ang akon. Anong hindi magdako sa akon, nay? Nakibot si Inday nga si Rugo ang ginhambala niya, pero si Johnny ang nag-ubos ng hotdog. O nga, ikaw yung nagkaon sa tanan ng hotdog ya, Johnny. Kasi Rugo man ang ginahambalan ko. Sorry, Hana. Kiti, para magdako man bala ang akon. May. Eksena sa korte. Naglibog ang abogado sang piyak nga kampo na si Attorney Johnny Tango kay lain-lain ang ginahambala sang witness nga si Rugo. Ano ay haniman? Galibog ang ulo ko, Rugo. Sang nagligad nga adlaw, nakita mo sang aktual ang krimen. Tapos kagapon, hambal mo, wala mo naman nakita ang krimen. Ano gid bala? Rugo, magsugid ka. Sorry, gid attorney ng Kuan B. Ano? Magambal ka sa matuod. Nakita mo gid bala? Nakita kong iba na torne, galing kagapon, wala binakahatag sa akon sang lagay eh. Unfair niya torne ya. Maaminon ko pagkatapos, wala gitada. Mga kaksyon, madamo nga salamat sa inyong pagpamati sa itong programa. Johnny Tango Rides again sa buong adlaw December 6. Well, ini sa liwat sa Aksyon Red Salgado, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang Joy 1050 Pack hasta quincena. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!